Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa mababatian na kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 3.5 bilyones pesos nga housing project pagsuguran sa Benitez administration sa iya una nga tuig bilang mayor. Mayor Evelo Lunardia, wala problema sa Truth Commission pero iya ginaduso sa gyapon ang manual recount. May pagsaka na naman sa presyo sa produkto petrolyo sa buwas nga adlaw. Tricycle driver patay sa pagpaniro sa Bacolod City. Kag sa good vibes, empleyado sa isa ka food truck nagmuli sang iPhone nga nabilin sa customer. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, big time oil price hike liwat nga ipatuman buwas nga adlaw. Padayon ang pinitensya para sa mga motorista bangod sa buwas, isa liwat ka big time oil price hike ang ipatuman. 4 pesos kag 30 sentimos ang isaka sa kada litro sang diesel, kag 2 ka pesos kag 15 sentimos naman ang imahal sa kada litro sang gasolina. Sunod sa Department of Energy, ang pagmahal sang gatong ang dala sang paghalog sang lockdown sang China, kasubong man pagban sa import sang Russian oil. Humalin sa pagbukas sang 2022, naglabot na tanan sa 36 pesos kag 85 centavos ang year-to-date nga net increase sang kada litro sang krudo, samtang 26.55 naman ang sa gasolina. Sa number 9, supply sa manok sa mga merkado sa Bacolod City nagjutay, pero provincial veterinarian nagsiling nga may nagakaigo nga supply sa manok sa probinsya. May report si Nico Delfin. 80 kabilog nga dressed chicken sa kada adlaw mapaubos ni Linya Bagyoso humalin sang nagligad nga simana. Pero karon, 60 lang ka manok ang ma-deliver sang ilang nga supplier. Nagapati siya nga posible epekto ini sa nagapadayon nga banning sa meat kag poultry products sa probinsya. Hindi ginabuo gid eh. Kasi sa normal namon nga ginakuha. Dason ang nag-ano subong sa negosyo ang diri lang gid nga ano. Nga ilang buhi. Kaya mo na nga daw short list siguro kadudutay lang. Suno kay Bagyoso, bangod sang kulang nga supply, may pagsaka nga 20 tubtob 30 pesos ang presyo sang kada kilo sang whole dressed chicken kag sang assorted o kun special cuts. Pero ginsiling naman ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena nga may nagakaiyo nga supply sang manok ang probinsya. Kung basehan ang weekly monitoring sang Provincial Veterinary Office, may pagnubo pagani isang napulo ka pesos ang presyo sang kada kilo sang manok sa mga merkado kung ipaanggid sa nagligad nga simana. Sa Northern kag Southern Negros, yara sa 180 pesos ang kilo sang manok. Pinakamahal nga presyo sang manok ang na-monitor sa Victoria City nga yara sa 240 pesos ang kilo. Oversupply tayo kay ang ilang nga problema sa other regions. Amo ni ang regulations nga dapat may test sa bird flu negative ka before mo i-ship out. So other provinces like Cebu and Mindanao, gakulang sila manok. Like in Mandawi, kulang manok because of the restrictions. Dugang ni Dicena nga kung may mga nagasiling man nga nagasakang presyo sang manok, ining nasandig na sa marketing transaction sa mga integrators. 2.5 million ang white chicken nga maproduce ang probinsya sa kada bulan. Kung may mga piyesta man o kung okasyon, nagadalagan sa 3 million ang demand, pero ining nagakapuna na sa ginaproduce man nga colored chicken, kaangay sang Bisaya nga manok. 70% sa demand ang ginapunan sa ginaproduce nga white chicken, kag 30% naman ang colored chicken. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, luyagman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga matutukan sa probinsya ang ginalantaw nga food shortage sa pungsod sini nga tuig. Sa ginreport nga forecast sang Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, ginsiling nga sa mga ginaatubang nga mga pagpanghangkat sa bilog nga kalibutan, ilabi na ang sa Ukraine-Russia crisis. Maapektuhan man ang domestic food supply. Mahimo sa fourth quarter sang tuig,
maeksperiensyahan ang food shortage sa pungsod. Suno kay Lacson, hindi man 100% nga self-sufficient ang probinsya. Rason nga iya patutukan man ini sa Office of the Provincial Agriculturist. Sa pihak nga bahin, magaretiro matapos ang 38 ka tuig nga pagpangalaga ng provincial veterinarian nga si Dr. Renante Dicena sa Hunyo 30. Wala pa man sang desisyon suno kay Lacson kung sino ang magabulos sa iya. Pero pagkatapos ng retirement, magapangalagad bilang consultant sa food security si Dicena. Ginrecommend ni Dicena si Dr. Placida Lemana nga 26 ka tuig naman sa Provincial Veterinary Office nga magatalos sa iya. We have to really address and we've already preliminary talked about that. I've already sounded off our OPA also to come up with recommendation. We'll do our best to avoid a food shortage. By the way, not only in Negros Occidental, but this is worldwide. Sa number 7, bangod sang dako nga bato sa dalan, isa patay duha pilason sa La Libertad, Negros Oriental. Isa ang patay kag duha ka persona ang pilason matapos maglabog sa gutter ang nagamotor sang Sabado sa highway sa La Libertad, Negros Oriental. Ang napatay amo ang backrider nga si Lito Carbona. Suno sa PNP, nakatapak sang dako nga bato ang motor sa dalan amukon nga nadulaan sa kontrol ang driver kag sila ang naglabog sa gutter. Dadun arrival sa ospital si Carbona, samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital ang driver kag isa pa kaangkas. Sa number 6, sa Bacolod City, tricycle driver patay sa pagpaniro. Patay ang 30 anyos nga driver sa tricycle nga si Gestoni Sabare matapos ini ginluthang Sabado sang gabi sa dalan San Juan Luzuriaga sa Barangay 13 sa Bacolod. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima ang nagbakal lang sang soft drink sa isa ka stall sa kilid sang dalan sang hinali siya gintiro sang lalaki nga sakay sa motor. Gilayon nga nagpalagyo ang suspect suno kay Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, posible personal ang rason sang pagpatay sa biktima. Ginahibalo pa sa karon sang PNP kung may nakaaway si Sabare antes natabo ang pagpaniro. Sa number 5, pagpatukod sa Coliseum kag Museum, gindepensahan ni outgoing Mayor Evelio Lunardia. Convention o Trade Center sa Baylong Coliseum ang luyag padayuno ni incoming Mayor Albi Benitez. Ang mga tuyo niya nga ma-repurpose ang 800 billion pesos nga loan, agud nga magamit pa ang pondo para sa dugang nga mga pagkaayo sa mga merkado sang syudad. Ginsiling naman ni outgoing Mayor Evelio Lunardia nga dako nga bulig sa turismo, ilabi na sa bangin sa sports tourism ang ginatukod nga Coliseum project sa Barangay Alihis. Ini mangin pinakadako nga Coliseum sa Western Visayas, ang mga nagapati man siya nga magahatag sang balanced growth ang ginalaom nga atraksyon sa southern area sa Bacolod. Ini man sunod sa kay Lunardia ang ginaduso sadto sa iyang mga kaalyado nga karon nagbalhin na sa pihak nga kampo. Sa number 4, padayon nga iduso sa probinsya ang vaccination program, lakip na ang pag-engganyo sa mga pumuluyo nga ang pagbabakuna kabahin sa pagpangapin kontra COVID-19. Sa natapos nga duha ka semana sa Provincial Vaccination Days, 15,291 ang nabakunahan sa general population. Suno kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, sa gihapon may nasugata nga kabudlayan sa pag-engganyo. Wala labot sa mga senior citizen, may mga sektor nga wala nagapati sa bakuna bangod sang ila pagtuluuhan. Napahibalo naman sang probinsya ang publiko nga magkabulig ang bakuna kontra COVID suno kay Lacson. Labi na karon nga may pagsaka sa COVID cases sa pungsod base sa report. Samtang magasunod lamang ang probinsya sa kung ano ang ipagwa nga alert level status ang IATF para sa Hunyo 16 tubtub 30. Wala na sa may gin-recommend pa ang probinsya sa mga LGU nga i-de-escalate sa alert level 1. Suno kay Lacson, wala man sang request gikan sa mga LGU. May 7 ka LGU sa Negros Occidental ang yara sa alert level 1 subong.
They just don't believe in the vaccine. No, there are religious sectors talaga that are saying no. No, so it's the same line of reasoning that has been given before. So again, no, we've already made known to the public that vaccination indeed does help. Sa number 3, masobra sa 4,500 ka mga job seekers nakigbahin sa Kalayaan Job Fair sa kahapon nga adlaw. 121 hired on the spot. Ang kadamuon sa nagpila kag nagigbahin sa job fair sa SMCT Event Center nga ginsakdag sa Department of Labor and Employment sa June 12 ay nagapakita lamang nga madamo ang nagakinahanglan sang obra. Sunod sa Regional Director sa Doli nga si Sixto Rodriguez Jr. Sunod sa iya, madamo ang nadulaan sa trabaho sa pandemic. Sunod sa pamuno sa Doli sa probinsya nga si Mary Agnes Capigon, 2,432 ang mga natigayon interview. Samtang ipasalig naman ni Rodriguez nga ang inatalatapan ng magapasiguro sa compliance sa mga employer sa bag-o nga minimum wage. Hinahaylo man nila ang mga employer sa pagsunod sa bag-o nga mandato. Sunod naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, kinamatarong naman sa mga negosyante ang mag-appeal kung may kabudlayan sa pag-comply sa bag-o nga wage order. Ginalantaw man sa gobernador ang epekto sini sa agricultural sector, ilabi na sa sugar industry, ilabi na sa mga nag-aariendo. Kung mangintuman kabugat, hindi man malipod nga maapektuhan ang pagpanguma, lakip na ang sugar production. We will be monitoring it so far as the implementation of the new wage order. At ang only the regional director can issue wage, yung ating inspection authority. At only the labor inspector will visit the establishments so far as the implementation of this wage order. Sa number 2, Leonardia Administration wala sang problema sa Truth Commission, pero ginadusos ang alkalde nga dapat madayon ang manual recount. May report si Nico Delfin. Ginsiling ni outgoing Mayor Evelio Leonardia nga nasunod sa iya administrasyon ang mga pagsulundan sa digman sa gina-require sang lay kag sang Commission on Audit. Suno sa iya, wala siya sang may ginatago ang mga wala man siya sang problema sa Truth Commission nga itukod ni incoming Mayor Albi Benitez. That things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Hindi naman ta sila. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. No problem with that. Ginsiling na damlag pa ni Mayor-elect Albi Benitez nga bintaha gani para sa Leonardia administration kung mapamatudan sang Truth Commission nga wala sa may nahimo nga sala ang iya administrasyon para mauntat na ang mga aligasyon kag sugilanon. Samtang ginaduso man ni Leonardia nga matigayon ang manual recount. Suno sa iya, hindi matulon ang naging resulta sang piniliay matapos mapierde siya kay Benitez. If the truth is what we want, then let it be recounted for us to see what is the real truth. Nag-file na sang election protest ang alkalde kag luyag niya nga manual recount agud makita ang nasulat sa balota. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kasubong sang condo unit nga nagabalor sang 3.5 bilyones pesos nga housing project ang luyag ay patukod ni Mayor-elect Albi Benitez sa Bacolod City. Luyag niya nga mangsuguran ini sa una niya nga tuig nga pagpangalagad bilang mayor sang Bacolod. Yaring report. Sa sining nga hayub-hayub sa Purok Boulevard sa Barangay 13 sa Bacolod, nagapuyo si Shoni Hermosura, ang iyang mister kag apat nila ka mga kabataan. May hiligdaan lang sa ibabaw para makaigo sila tanan kung magtulog. Pulo na sila katuig nga nagapuyo diri kay ang iya nga bana nagatrabaho bilang kargador sa pantalan. Aminado siya nga hindi siya mahimos nga basi dugay-dugay. Pahalino naman sila kay hindi ila duta ang ilang nga ginaistaran. Sang tiun sa kampanya, ginpromisahan sila ni Mayor-elect Albi Benitez nga isaylo sila sa housing project kag gamay lang ang bayaran kada bulan. Kampi ni Mayor Albi actually nang magidi sa nga priority agidi ang boulevard. Kay nakasulod man gid sila yamong nakita nila ang sitwasyon nga mo na bala kabudlay gid masang plastada sa mga tao.
Inang inisyal nga plano nga ipatukod nga housing projects ang Benitez administration, vertical o kun pasaka, ala condominium type. 2 to 3 stories ang kada building, 37 square meters ang kada unit, kag pwede mabutangan sang loft o kun second floor ang kada unit. 96 ka unit sa kada building. May malapad nga alagyan, kag may mga hagdanan sa piyak nga side sa building. Suno sa kay Benitez, isa sa nakita nila nga lugar nga mauna patukuran sang housing project, amo ang Boulevard, bangod may propedad diri ang syudad. Identify the first area we're looking at is Boulevard, Barangay 13, 14, kan mga iba na to. There's a vacant city-owned property. So dito tani mapatindog sang pila ka mga housing units. And then ang mga arada isaylo tada ang pahalinan nila amo naman na patindogan ta until everybody is given up. Tingwaan nila nga himuon ini nga barato lang kag masarangan sa mga informal settlers. Sang mahibaluan ni Shoni nga diri sa ila lugar posible magatindog ang housing project, excited siya nga makabalay gid man sila nga ila na gid ginapanag-iyahan. Born na sa amon nga mga informal settlers siya nga makabalay kami nga amon na gid siya. Oo. Tapos siyempre barato lang. Siyempre hindi na kami siling nga mag-problema pa kami nga basi pang kakaso naman kami di. Or ano, pabor na na sa amon yung mga pigado ya eh. Dugang pa ni Benitez, mag-i-issue sila sang LGU bonds para makatipon sang 3.5 kabilyon ka pesos para sa sininga proyekto. We're looking at raising between 3 to 5 billion for our phase 1 of our housing program. Where will you get the 3 to 5? We will issue LGU bonds. No? So we are in coordination with the National Treasurer and the Department of Finance on how to go about it. It looks like they're open to it. So it's just a matter of finalizing ang amon nga plans, kung din himuon, din mahalin ang buyers, ang mga beneficiaries and all those things. So once we're in place, we will formally apply. Ang Jolly Homes Foundation, nga non-government organization, ay nagasugod naman sa paglibot sa Bacolod kag ginapaintsindi ang posible nga mga benepisyaryo kung ano ang matabo kung mag-enroll sila sa housing program sang syudad. Suno pa kay Benitez, sigurado siya nga masuguran na ang ini nga proyekto sa una nga tuig sa iya nga pagpungko bilang mayor sang Bacolod. Sa Good Vibes, kung ikaw makakita sang iPhone 13, ano ang imo nga himuon? Isa ka empleyado sang food truck ang nag-uli sang iPhone nga nabilin sang isa ka customer. May report si Romeo Subaldo. Kung gabi, nagaidas ang mga kanan-an diri sa may Aguinaldo Street malapit lang sa NBI office kag sa tabuk lang sa isa ka call center. Isa na diri ang Zipotai food truck. Sa nagdigad nga semana, sabtang masako sa pagkandos sang beef pares kapag serve sa mga customer ang mga empleyado. May nadeparahan si Jerry De Leon nga nabilin sa lamesa nga iPhone 13. 5 ka mga lalaki ay nagpungko sa among lamesa kag nakahalina. Gintinguan niya nga lagson sila pero wala na. Yari ko diyo, ga-serve ko. Pag balik ko mo na nga imusong ko tani, may nakita ko nga cellphone, iPhone. Di mo ito ginagago ko kwa, ay balik tani sila, bala. Di mo ito pagdagan ko, wala na sila, kay wala ko kabalo kung ilan nag-props na naslakyan, bala. Okay. Tigil nagtago sa upod ko nga si Eden. Kay tungod masako sila sa pagwa sulod sa mga customer, ginpakamaayo niya nga itugyan sa iya nga upod ang cellphone, hinali nga magbalik ang customer. Kag, matapos ang isa ka oras, nagbalikid ba ng customer kag nagpasalamat sa ila. Istorya ni Jerry, may customer man sad tunga nakabilin sang kahita nga may 8,000 pesos nga cash. Sang nakita ini sang iya nga upod, gin-turn over ini nila sa tag-iya. Ginpahangop sila kuno sang tag-iya sang kanan-an nga ang manamit nga pagkaon, mas namit pagid kun updan sang maayo kag tampad nga serbisyo sang mga empleyado. Amo ginasira mo nga gold sir, basta may mabili ng iya ka customer naman sir. Inakit kinanamon kag ibalik na sila sir. Wala man nagsul sa pinsa nga mo iPhone kuno guna ko pa ni. Wow, man sir kay siyempre amon sir andes na gid kami sir sa amon nga customer kag sa amon nga mga boss sir. Si Jerry, wala nagpadala sa temptasyon. Nahaya pang iya nga iloy nga napatay kag kadatapos niya duty, nagadiretso siya sa punerarya. Para sa iya, basta hindi imo, ini dapat pagkuwaon kag ginpangabulayan man sa tag-iya ang pagbakal sang amo nga cellphone. Kung ikaw ba makakita iPhone 13, anon mo? Manawagan ko kasi ni, pero kung ako mabili, kung
I'm sure may kumabili ko, telepono ko, Mahibig ka. masala-salagi ko yan. Ako yung tingan ko, ano cinematic shot. Siyempre, ibalik ta kay kamahal sila kaluoy sa tagiya. Hindi lang mahal, kaya ang nila nagakaigo, ang himuon. Dapat. Kagamo yan itong mga balita sa Negros, Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.